Dead on arrival sa Medical City Hospital ang tanod commander nga si alias Tisoy, 47 anyos. Matapos aksidente nga natiruhan ang kaugalingon sang iyaman nga posil. Natabo ang insidente alas 3 kahapon sang kaagahon Oktubre 30 sa Barangay Tabukan, Mandurriao, Iloilo City. Sa investigasyon sang pulis, papuli na si Tisoy gikan sa duty kag pag-abot sa ilang nga balay, may nakakita nga maginhunos si Tisoy nga kalibre 38 nga revolver. Sa nga nga mag-unload, may nahulong nga bala kag nabuyan sini ang posil kag nasalo gilayon pero aksidente nagsulod ang todlo sini sa gatilyo kag disgrasya naglupok ang posil. Payag pa naigo sa tuo nga poroson sang iya nga ulo kag naglapos sa likod. Samtang na-recover sa lugar ang complete set sang live ammunition kag isa ka empty shell nga bilin sa cylinder. Gina-elaborate ang natabo ang critical event sa aton kag nag-corroborate ina sa ginsugid niya because nga ang bala na nakitaan sa sagwa o sa outside na sang cylinder is matuod nga nag-unload siya na sang bala. And then may isa ka bala nga nabilin dito nga wala niya manotice kaya mo itong pag-slip niya amo itong accidentally na-squeeze niya. Dugang ba sa pulis mga ka K5 nga kumbinsido man ang pamilya sang tanod commander nga isa ka aksidente ang natabo. Samtang nagapakig-unong naman ang pulis sa pamilya sang nalisdan. Balita nagikan rin sa distrito sa Mandurriao. Ako naman si K5 Aaron Repollo. Para sa kampi na balita sa serbisyo publiko kag Karingawan, Iloilo, K5 News of M. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.